Ginpaboran sang Court of Appeals ang petisyon for bail ni bugasong Mayor John Lloyd Pasete. Nagpagwa sang order ang Appellate Court 18th Division sang temporaryo nga kilwayan ni Pasete matapos nakapiyansa sang 24,000 pesos. Nahibaluan nga na preso si Pasete sang Abril 26 matapos ginserbe ang warrant of arrest sa iya kaso nga paglapas sang Comelec gun ban. Nagatabok sa dalan si alias Gilbert sang ginbungguan sang motorsiklo sa Napnod, Liganes, Iloilo. Nakaagom sang madamong nga pila sa lawas ang biktima. Ang malain pa kay ginhatagan ng inisang 50 pesos kag ginpalagyuhan sang driver. Panawagan sang pamilya, hindi na sila magpasaka sang kaso sa tion magpakita sa ilang driver nga nagbunggo sa bata. Nagaisahanon sa sininga puloy-an si Ronnie Diolino, 51 anyos ang nasapuan nga nagakulob kag wala na sang kabuhi. May nagagwa nga dugo sa baba sang mangunguma. Gani gilayon nga nagtawag sang pulis agod maimbestigahan. Ginaestablisar pa kung bala may foul play sa kamatayo ni Diolino o kung dala sa ginasuper nga balatian. Patay ang tricycle driver nga si Carlo Chavez ang ginbuno makapila ka beses ang sospek nga si Felizardo Lipitin sa poblasyon 2 sa Gay City, Negros Occidental. Nagahulat sang pasahero ang biktima sang nagdulog ang sospek sakay sa motorsiklo kaupod ang live-in partner. Hinaling nga ginbuno ang biktima. Sa inisyal nga investigasyon kilalahay ang biktima kag live-in partner sang sospek kag posible nagpangimon ang sospitsado sa tricycle driver. Nakapalagyo si Felizardo kag padayon nga ginapangita sang kapulisan.